Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mag-asawa nga may travel history sa London ka nagpositibo sa COVID-19, liwat pagakuhaan sang swab specimen karon nga adlaw. BCPO balik sa pagpanakop sa may mga pending warrant of arrest. Sa mga balita nasyonal, jokno kay ibang pang opisyal sa Bangko Sentral ng Pilipinas, nagapangatubang kaso nga graft sa ombudsman. Tiglawas sa mga vaccine manufacturer ginapatambong sa hearing sa Senado. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bulugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Enero 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatuno. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa nila. Alright! Good morning! And happy birthday! Ka-Action Boy Duran, mga ka-Action. Birthday sa muna Action Boy. Kagnaga, duwa katula ko nilong. Ano ganin naman, nang dalala ka mo pinggan, kag kutsara, kag pagkaon. Kung gusto nyo makisalo. Ka-Action Boy. Happy birthday, Action Boy! Pila ka na, Action Boy? Ha? Pila ka na? Actually, ang birthday ko, paglambot ko 30, naguntat na ko isip. Naguntat ka na. Sige. So, sa Action Boy, mga 30-something. Pag 30 ko, dalang kwasta. Oo. Sige, ano pa nga mag-isip ko pa nga, way ka na kalendaryong ilan taon? Yes. So, gasta rin. Hasta sa 31 ka nag-stop isip. Kaya 31 hasta ang iba niya kalendar. Okay. Pero kung leap year, 29 lang yun dyan. Happy birthday, Liwat Action Boy! Yeah. Sa nagaupod sa aton subong nga aga, good morning gid kay RR Muntua. Sa unang nga bahin sining nagawarang ngalon. Puwerte ba? Nga programa, abaw-abaw. Ang duwa ka malam sa transistor radio nakatutok na si Espigol, Mingo, Kaglina. Halin kay ina kay Fred Salanga, pakadto sa inyo nga duwa. Kabay ining programa, paday nga magdala sang kadalagan kag paglaom sa kada isa. Agod kita nga tanan magasinggitan. OPP, dapat duwa ka mudungan, singgit ha, bongga. Duwa ta ko na, 1, 2, 3. Ano OPP man? Bongga nga to. Op, dapat op, mana. Dapat dungan ta ko na singgit bongga. 1, 2, 3, bongga! Ara na request mo, ara. Kay Erwin Gonzalez, Dunlan, good morning, man. Sige, Action Boy, go. Sige. Alex Fuentes, good morning man and happy Friday man sa imo. Alex Montesa, manok nga pink, ara naman. Ano ba manok nga pink? Magalibog na ulo ka mo, no? Anyway, sa kay Robert Roma,
Happy birthday. Sige. Salamat gid amigo Robert. Nga may dollar sign niya. Padala siya, Aksyon Boy, nga dollar. Sakala. Philip Isulat sa Buen Retiro, Talisay City. Good morning. Rosalie Sumbero sa kay Dana Alojado. Sige, kay R.R. Montua Rehinio. Daw si Miss Minchin ka nga naman, Nana. Ano si... Ay, lakala. Hindi ang laon ko na. Sino na si Miss Minchin? Sa Princess Sarah, na bala. Okay, yun na yung kabalo ya. Wala ka manigalan to, Princess Sarah, siguro, no? Sally De Sousa, watching from some village. Salamat, Gid. Sally. Rolly Yola Ordonio, watching live from Barangay Lima Lima, Isabela. Kay, kay Dana Alojado, thank you. John Marie Radok. Salamat man, watching from La Castellana. Christine Minies Villalobos, good morning man. Sige, ma-follow mo. Bakit tao pag mo ko na sa si Aksyon JM wala mo. Salamat ba kay Philip Isulat, no? Alex Fuentes, of course, thank you. Siling ni gumawa sa hair ko, di ba kita? Siling ni Armon Tuan niya, happy birthday kagawad. Akon binalaybay sa La City lang, handa ka na. Ay, gala. Di ba sila ba gin na nga binalaybay, Aksyon Boy? Teresa Linaha Kayaw, good morning Teresa mo. Kay Ma'am Rosalie Sombero, Aksyon Boy, happy birthday ko, no? Kay Ephraim Aruz, happy birthday, Aksyon Boy. Naghapit ko to kagabi, nakabakal ko to sa Sally Litson Manok. In fairness, yes. Sa kay Frame, sasali sa Litson Manok. Richard Espileta. Good morning and happy birthday ko, Aksyon Boy. Kahalin ko no sa crew sang BTS Capella. Kaya Jola Garcia, good morning man. Gracia Reta Horvidalia, good morning ma'am. Alex Monteza, manok nga pink nga may parong kapato sa programa. Ayos, bakulan yun na. Ambot, laban lang, Sir Alex, kung ano ginang manok nga pink nga ginawaking bato mo. Good morning kay Eddie Lawus, Lilita Vinyas Moya, Robert Roma, sa Isabela. Happy birthday, Connection Boy from Jola Garcia. Pakaisa ko na. Pakaisa mo na gala. Okay. Kay Luing Melos, Luisa Melos, good morning mandala sa imo. Okay? Standby na kita sa aton mga balita lokal. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Detalye na sa aton mga balita lokal. Pagkakuhaan sang swab specimen karong adlaw Biyernes ang mag-asawa nga may travel history sa London. Kanang pauli sa banwa sang Pontevedra Negros Occidental kag nagpositibo sa COVID-19 para mahibaluan kung positibo kung negatibo sila sa UK variant. Sa interview sa Action Firing Line, gidbahig ni Mayor Jose Maria Alonso nga ang mag-asawa upod ay ila bata ang karon naka-quarantine sa pasilidad sang banwa. Ginpaatag sang alkalde nga ilagin upod ang bata sa pasilidad bangod close contact ini sang iya ginikanan. Madumduman Enero 16 so nag-abot sa Pontevedra ang mag-asawa, ginpaidalom sa strict home quarantine. Swab test kay Enero 18 ang nagwa nga positibo ini sa virus. Una na ang ginpabutyag ni Governor Bong Lacson nga ginatun-an sa probinsya ang legal action batok sa 5 ka manigran sa lakip ng mag-asawa nga wala nagpanugid sang matuod kundi sila nga halin sila sa London. 3 sa 5 ka manigran nga taga-Banwa sang Ibi Magalona ang una na nga nagnegatibo sa COVID-19 virus. Ang intindi ko, boy, no? Lain niya ang swab test, ang RT-PCR pala na. Lain na siya sa variant man niya swab, no? Busilingon may lain-lain na siya. In fact, buwas ni, nakakuha na kami kayo na sa alin dito sa province sa swab purposely for this variant. Ang kabahin sang pahayag ni Mayor Jomar Alonso sang Banwa sang Pontevedra.
Nadugangan sang 108 ka bago nga COVID-19 cases ang Western Visayas kahapon nga adlaw Huwebes. Sa pinakauli nga case bulletin nga ginpagwa sa DOH-6 ang Iloilo ang may pinakamadamo nga bago nga kaso nga may 72, Iloilo City nga may 17, Bacolod nga may 8, Capiz nga may 5 kag Aklan nga may 5. May 27 ka bago nga nag-ayo sa Balatian kag wala sang bago nga napatay. Sa kabugusan ang Region 6 ang may 883 ka aktibo nga kaso, 70% diri ang asymptomatic, 20,967 ang total recoveries kag 688 naman ang death toll. Sa ibang paraton nga balita lokal, ginklaro naman sang tagdubalahan sa isa ka bago lang nagbukas nga resort sa dira sa may aning Barangay Panukoy, Siyudad sa Bacolod, nga nagsunod sa health protocol ang tanan nga bisita nga nagtambong sa grand opening sang resort. Ako sa isa sa mga stakeholders sa resort nga si Jenny May Ganaba, nga may nagluntad nga pagtelipon sa tong Enero 15 sang gabi, apang mga himatalang kag abyan ang sang tagiya sang resort ang nagtambong. Sunod kay Ganaba, ang tanan nga tumalambong ang nakasuksok sang face mask kag nagsunod sa social distancing. Ginako man ni Ganaba nga may nagluntad gid man nga foam party, apang kontrolado man ang tao kag sa gyapon napatuman ang minimum health protocol. Pahayag ni Ganaba nga mahimo mayara sa mga persona sa likod sa pagpalaptas ng video sa social media bangod sang kahisa sa ilang negosyo. Bukas naman ang tagdumalahan sang resort sa investigasyon nga patigayunon sang Bacolod Emergency Operations Center. Sa text message sa Aksyon Radio Bacolod sa Bacolod EOC Deputy for Medical Services nga si Dr. Chris Rongon, ginpahig sini nga nagpadaan pang investigasyon sa otoridad sa sini nga kaso. Nagmadinalagon ang New Year's call sang tanan nga mga hepe sang kapulisan sa probinsya matapos ginabi-abi sa mainang opisina ni Governor Eugenio Bong Lacson kahapon nga adlaw Huwebes. Suro kay NOCPO OIC spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, ginapis siya ni Lacson ang bulig sang kapulisan sa tag sa mga local government units na lakip na dire ang performance ni NOCPO Provincial Director Romy Palge nga naghatag dungog sa probinsya matapos nakakuha sang mataas nga performance rating. Ginpayag man ni Donasco nga magapadayon ang suporta ni Lacson para sa kadalagan sang kapulisan kag para sa kauswagan sang probinsya. Nagpasalamat man si NOCPO Provincial Director Police Colonel Romy Palge kay Governor Bong Lacson sa palang sining nga suporta sa kapulisan. Sa New Year's call, sa tanan nga mga COP sa probinsya, ang pangunahan ni Palge, upod sa pila ka mga NOCPO officials, ginpresentar ni Palge sa gobernador ang mga nahimuan sa ilahanay sa panahon sang pandemya bilang sabat sa panawagan sang tag sa mga LGUs. Ginpasalamatan man sang kapulisan si Lacson matapos na-appreciate sini ang trabaho ni Palge nga naghatag pasidungog matapos ng panguna ang kapulisan sa probinsya sa Unit Performance Evaluation Rating kaya panguna man sa Individual Commanders Evaluation Rating sa sulod sang 6 kabulan. Ginpasindunggan ang mga kapulisan sa idalom sa Criminal Investigation and Detection Group Bacolod City Field Unit bilang Best City Field Unit sa bugos nga Pilipinas sa kiwatan sa ila ika-68 nga anibersaryo. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Police Master Sergeant Ramiro Gocotano, nagbunga ang ila paghimakas sa paglagas kag pagdakop sa mga iligalista labi na sa mga kontra sa kasuguan. Dugang pa ni Gocotano sa tuig 2020 nga accomplishment report nakita sa CIDG National Headquarters nga nakompleto sa ilahanay ang tanan nga police operation. Nalakip na diri ang pagpasaka sa kaso sa mga earring barangay official may angot sa anomalya sang Social Amelioration Program. Ginpahayag ni Gocotano nga ini ang nauna nga pasidungog nga nabaton sa CIDG Bacolod City Field Unit gikan sa national. Nagbalik na sa normal ang operation sa Bacolod City Police Office sa pagdakop sa mga wanted persons nga may pending nga warrant of arrest. Ini matapos ginpadugutan sa Bureau of Jail Management and Penology o kon BJMP nga liwat nila batunon ang wanted person nga madakpan sang kapulisan. Una diri ginpaundat sa BJMP ang pagbaton sang preso nga gina-remit sang kapulisan bangod problema sa kagutok sa ila custodial facility. Wala labot sa sining nakabalakad man sang BJMP ang paglaptas ng virus. Suno kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, batunon sa BJMP ang preso kung may commitment order halin sa korte, kang ini ang matabo sa ika-25 nga adlaw sang kada bulan.
Arestado naman ang duha ka persona matapos ginpapanaugan sang warrant of arrest sang korte. Una ginaresto ni Police Major Charles Hever, ang hepe sang Police Station 4, si Jomar Apuhin nga pumuluyo sang Kapitan Sabi, Barangay Zone 4, syudad sang Talisay. Dala ni Hever ang warrant of arrest ni Apuhin sa kaso nga paglapas sa Section 11 Article 2 sang Republic Act 9165 upon illegal nga paghupot sang ginadilian nga droga. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Honorable Judge Ana Celeste Bernad sang RTC Branch 44 kag may piyansa nga 200,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Samtang ginaresto naman ni Police Major Jovel Sidel ang hepe sang Police Station 1 si John Clifford Perocho sang Purok Malipayon, Barangay 35, syudad sang Bacolod. Dala man ni Sidel ang warrant of arrest ni Perocho sa kaso nga robbery. Ang warrant of arrest ni Perocho ang gin-issue ni Honorable Judge Montano Medel Jr., ang presiding judge sang MTCC Branch 2 kag may piyansa nga 18,000 pesos para naman sa iya temporaryo nga kahilwayan. Joke no, kay iban pang opisyal sang BSP nagapakatubang kaso nga graft sa ombudsman. Samtang tiglawa sa mga vaccine manufacturer ginapatambong sa hearing sa Senado. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod. Sige, good morning na sa kay Rona Rihida Trava. Salamat gid. Kay Remia Garcia, good morning. Kay pare ko Glenn Santa Ana dira sa Bago City, good morning. Stephen Abeliar, salamat man for the greetings. Gami Lauron, happy birthday mo kuno. Sige, thank you. Azucena Cordova, happy birthday mo kuno. Kag wishing you all the best. Pa-shout out lang sa family Cordova kag Fajardo sa Talisay. Sa kay Tuto Julian Esteves, Feby Pajarillo Goles, good morning from Green Hills of Candoni. Si Ma'am Vanessa Mayo, arena. Good afternoon kuno, Action Boy and Miss Beautiful Dorel Cabato. Happiest birthday kuno siling niya. Wish you more happy and healthy life. Let me guess your 75 na. Ay na naman.
Sige daw. Tsakto na iya nga guess. Na turn around siguro na. Hindi guess tsakto gid tanda no? Tanda si Ma'am Vanessa. Sige. Kay Fevy Goles, good morning. Tapos ka na kay Kirby, oh. Ay, Kirby nako. Kirby Lapatan, good morning. Dras may Mandalagan. Carol Montoya. Ihada mo na yung dumduman. Sa tabaan mo, kagrit ka kadumduman ko na siya. Mayong aga, Maninoy Boy, and Aksyon Dorel watching live. Via Facebook from National Printing Office, Quezon City. Happy birthday, Maninoy Boy. Kaya ginatamyaw ko man ang best friend ko si ano pagwasa? Shalane. Imo nga wifey. Shalane kag Shivel, Bambi Gestosani. Si Bambi, Lala ko mo na. Okay, very good. Kikilala mo. Kay Alex Montesa, I like your hairstyle. Nami asya ko na sa akong hairstyle. Thank you. Small thing. Small thing. Noel Amar, good morning, sir. Carol Montoya, happy birthday, Maninoy Boy. Okay. Erla Vega, good morning. Kay Toto Julian Esteves. Tamyaw ko lang. Sino itong tamyaw ya? Family Esteves sa Barangay Mansablay, Isabela. Kag sa asawa nga si Jane Codico, sang Barangay 5. Live watching from Blumentritt, Manila. Salamat, Gid. You're welcome. Kay Joseph Pacifico, ga-monitor kami di subong sa Kapihan San Enrique. Please greet Mayor Gilson Tobilyara, Rosalinda Buenafe, Jomar Halipa, kag Jonard Garcia. Lito Dayap, good morning. Kay Wengski Morales, happy birthday sa akon mabuot nga brother-in-law, Aksyon nong Boy Duran. Oy, brother-in-law. Uto ni Miss Lane. Keep safe always, nong. Kag miss na namon kamutanan from all of us here sa Sampaloc, Manila. Yes, perfect. Elma Mancilia, lagi po akong nanonood. Thank you. Good morning. Yes. Jane Abaring, good morning, Aksyon Radio. Kagwapa ka, Aksyon Radio. Thank you. Halin sa Abaring family. Bago lang na-realize. Kalay. Bago ka kita. Ambot lang. Kay, how old are you? Naku na ba ni Sir Alex Monteza, Action Boy? How old are you? I'm fine, thank you. Ang mga pala sabat. Ano mo na yung mga pamangkot? Man, ang math bala, para blubudlay. Sana all. Ang math bala, pamangkot. Antoinette Piliado, happy birthday. Oy, dungan ka mo ni La Piliado, Action Boy. Ay, Sa UK from Canada. Okay. Martin Aliling, dahil sa may Imos Cavite. Kay D. Anton Diaz, good morning. Tony Diaz watching sa Patria Village. Victor Tugaf, good morning. Alegria Magtang Portal, happy birthday, Sir Boy Duran. God bless. Si principal na si ma'am. Si ma'am. Principal na siya. Good morning, ma'am. May lang nga pagpamati. Kay June Ceballos, good morning, sir. May AOR, Area of Responsibility. Okay. Joseph Guevara, ginatamyaw yaman ka, Action Boy, happy birthday. Sir Noel Amar, thank you, Gid, sa akon na namian sila sa akon hairstyle, Action Boy. Gusto na kulungon ko mang kurim mo. Sari-sari, no? Sari-sari. Sari-sari dapat. Kay Bobby Munoz, happy birthday, same Action Boy. Kay Ma'am Humena Lumena, Miss 7-Heaven. Alma Agravantes Sabater. Azucena Cordova, good morning. Kay Neneng Bellones, kunwara sa Hong Kong. Yes. Dennis Richard Tiboroma, happy 23rd birthday, Action Boy. God bless, take care always, mahuho, kagid. Ano dance ba? Yan nga, mahuho, kagid dance, mamukid na. Dito na pinambal mo siya. Gani. Inunahan niya na ka. Grabe na. 23rd birthday mo, Action Boy. Mabulang pa kasi mo ba? Damamiguhay kami ni Guro nga doon. Gani, no. 32s actually. 32s. Kaya Bunsaya Like. 30-second ako. Kasi lang ba? Sila 32. Ate, sige. Iban ka na naman ha. Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapak Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nagapakatubang sa graft complaint sa Ombudsman si Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno kay iban pang opisyal sa BSP. Ang reklamo ang angot sa ginaligara maanomalya nga pag-award sa multi-million peso contract sa isa ka kompanya para sa pagrenta sa equipment sa paghimo sa national ID cards. Ginaligar sang complainant nga si Ricardo Fulgencio IV, chairman sang Stop Corruption Organization of the Philippines Incorporated, nga si Diokno kay iban nga respondents ang naghatag sang pabor sa DVD Kinegram AG para i-award ang kasultanan balor 1.75 billion pesos nga wala sa public bidding. Sa rebaluan, ang BSP amo ang gituginan para sa pag-imprenta sang physical cards ang national ID nga nagatuyo nga ma-consolidate ang government-issued IDs kag para valid proof of identity sa tanan nga Pinoy kag foreign aliens. Sa isa ka statement, nagpasiguro ang natungdan nga opisyal nga magsabat sa proper forum. Ginapatambong sa hearing sang Senado angot sa vaccine roadmap ang mga tiglawas ng pila ka mga manufacturers ng COVID-19 kaangay sang Pfizer, Sinovac, Sinopharm kag iban pa. Sa guest list sang Senate hearing subong adlaw Biyernes, Enero 22, imbitado ang Sinovac Biotech sang China, Pfizer, Zwellig Pharma, Unilab kag MKG Universal Drugs nga exclusive distributor sa Pilipinas ang Sinopharm. Ginapaabot nga pamangkoton sa mga senador ang efficacy, presyo kag side effects ng bakuna. Liwat man ang ginimbitar sa hearing si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., Health Secretary Francisco Duque III kag iban pa nga miyembro sa National IATF. Ang bakuna nga Pfizer ang nagaisahanon nga bakuna nga natagan sa Emergency Use Authorization o kon EUA sa FDA. Gin-file naman ni Senadora Grace Poe ang House Bill 1994 nga maghatag sang poder sa Health Secretary nga mag-issue sang vaccine passport sa mga Pinoy. Ang vaccine passport ang magaserbi bilang pamatuod ngang holder ang nakatapos ang immunization batok sa COVID-19. Suno kay Poe, ang Health Secretary ang hatagan man sang poder nga mag-issue man sang vaccine passport para sa emerging kag re-emerging infection diseases sa palabuton. Duga man ni Poe, may iban nga pungsod nga nagaduso man sang vaccine passport kaangay sang Denmark, Greece kag Israel. Nasaad sa proposed bill nga ang IATF na ang mag-issue sang rules and regulations. Ginalantaw naman sa Department of Health nga ang pagsaka sa COVID-19 cases sa Guasang Metro Manila ang posible bangod sa damlaglang nga holiday season. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ila sa karon ginabantayan ang pagsaka sa COVID-19 cases sa Guasang Metro Manila. Sulok kay Vergere, lakip sa mga lugar nga may pagsaka sa kaso, among Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Bicol Region, Central Visayas, Davao Region, Socsargen, kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Dugang pa ni Vergere, lakip sa ila assumption nga ang ining epekto sang holiday matapos nga may tao nga nagpauli sa ila probinsya kag mayara sang mga okasyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Good morning, Anay Dra. Gali ka, kag happy birthday man sa apo bala ng classmate ko nga si Ma'am Alegria Magtang Portal. Dugan na ikong birthday. Dugan kami birthday. First birthday. Kinambala na gid ang bata. Yung daanan niya, magbata. Kahit dugan mo sa birthday ni Boy Duran, ha? Para, ay, bongga. Kabalo ka mga January, mga tahong, kag talented. Agree? Agree! Very good! Happy birthday si mo ko noon. Kay Dylan Maxwell Portal Odasco, no? Bata birthday. ni Mr. and Mrs. Romeo kag Julie Ann Odasco, no? Alin kay ano pa naman nila kay Isaiah man ang kuan guro ng Lala. Loli. Loli. Okay, so siya. Okay. Sige. Action boy nga tanyo ako man sa akong friendship nga si Jerson, aka Princess. Happy birthday ko, no? Kasi talaga natamyo si mo, subong hindi mo sila may isa-isa. So, overall, pasalamatan man lang sila. Perfect. Doon ko pala mo spokesperson. Doon ko, kani ka mga duha ni Action Eden, nga kamo pasalamat sa mga mag-greet sa akin. Pwede, no? Sige, thank you, no, everyone. No? Kag inyong ipamatiyan natin mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, o pod Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, o pod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
komentaryo